sa gabi niyang unaha, bilog nga adlaw malipayon. Kay kung cellphone ang unahon, kag mag-text ning dayon, bilog nga adlaw masulugon. Ang yabi sa kabuhi nga malipayon, sa pagbasa sa Biblia mo maangkon. Adlaw gabi ikaw mamalandong, sigurado kabuhi may paglaom. Kung ikaw nagmasulupon kag wala na sa paglaom, di ang TV kag cellphone ang solusyon. Sabay doon magpa-selfie, mag-download sa internet, mga muna kag magpamalandong. Ang yabi sa kabuhi nga malipayon, sa pagbasa sa Biblia mo maangkon. Adlaw gabi ikaw mamalandong, siguradong kabuhi may paglaom. Ang yabi sa kabuhi nga malipayon, adlaw gabi ikaw mamalandong, siguradong kabuhi may paglaom. Siguradong kabuhi may paglaom.